Paggamit sang home quarantine pass kag border control restrictions, umpisa na lang sa Domingo matapos ang hingyo sa mga punong barangay. Barangay Estefania sa Bacolod City nagapanguna sa may pinakadamo kaso sang COVID-19. Yaring balita ang aton gintutukan. Sang June pa kuntani mapauli sa Estados Unidos si Skip. Apang, makabila na kabeses iningin na paslawan bangod sa border restriction. Ang iya karon ginakabalakan. Bangod ang barangay sa diin temporaryo nga nag-iisar ang nagapanguna sa bilog nga syudad sa may pinakadamo nga kaso sa COVID-19. I want to go back and liquidate and then come back and live. I can't fly out because there's too much COVID going around the world. Kaupod sa Abyan, doble halong sila ilabi na sa paghikot sa mga kinahanglanon agud makabalik sa US. We're worried about it because siyempre ang may aragid ng mga salawayon. Naka-record ang barangay sang 74 ka confirmed cases. Matapos naka-recover na ang 42 samtang may duha na ka mga napatay. Very short proportion, of course, expected na because of the mass testing. Ginahulat pang resulta sang 520 ka maging kuhaan sang swab sample. Sa ako yung revelation na nagapasalamat ako nga damo ang nabala nato ng infected gali. Sa records ng City Health Office, may mataas man nga kaso ang Barangay Takuling nga may 77, Villamonte 65, Banago 62, Mansilingan kag Mandalagan nga pareho nga may 55 ka mga kaso, Tangub 46, Bata 39, kag Granada 38 ka COVID cases. Ginsapol man ni Chief Implementer for COVID-19 Response in Visayas, Secretary Roy Simatu ang mga punong barangay sa syudad agud giyahan ang maini sa tikang kontra COVID-19. Samtang matapos ginkabos sang tiyempo ang mga punong barangay nga ipanghatag ang mga home quarantine pass, ginisol sa September 6 ang pagpatuman sang HQP kag border control restrictions sa Bacolod City. Sa inisyal nga report, sa 6,294 ka mga ginpaidalom sa mass testing. Sa atong timeout weekend sa syudad kag probinsya, 220 ka mga taga Bacolod kag 48 gikan Negros Occidental ang nagpositibo, ginahulat pang resulta sang iban nga mga gintest. Obod kini Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.